Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules, ika-17 na sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Magainop na na kita tub-tub sa tak na launa. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Oks lang ang ato sining pag-sinalayo sa sining adlaw sang Miyerkules. Kabayontang okay lang kag still naka-face mask kunyara lang kamo sa gwa sang inyo sining puluyan kag kung may kaladtuan kamo dapat naka-face mask gid kag social distancing lamang, no? Kaya hindi ta pa mabalaan ng senaryo kag ang mangin resulta sa padayon naton nga pagpakigaway sang COVID-19. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan? Oks lang. Kabayuntang oks lang sa siningod to, no? Kabayuntang wala lang sang problema nga ragatuhaw sa palibot naton mga kaaksyon. Sa kabilugan nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Bawaga pa kay nagintublag ng San Carlos matapos nga isa ka barangay kagawad ang ginlutang
sang riding in tandem suspect na naman mga kaaksyon. Kag sa syudad sang Kabangkalan man may isa man to ka personang ginlutang man. Amo ning hibaloon ta karon mga kaaksyon kag diri sa Bacolod ano ang pinaka-latest nga investigation sa mga kapulisan sang Police Station 4 angot sa sining kamatayon sang isa ka Belgian national nga ginlutang mga kaaksyon kag ating reported nga daw hold up ini pero ti depende sa investigation sa aton sining mga kapulisan sang Police Station 4 daw ginaarat si Police Major Charles Sever sa Police Station 8 madumduman nga ginrelieve man ini siya tidri sa Station 4 daw pila na kakaso sus ano ini do siling sang migo ko do kinanglan niya magpabunyag anayaw ay perte no pero ginasigahom ta nga tutukan ini sa mga kapulisan ta kay hindi lang ni amuning kaso diri sa palibot sang syudad sa Bacolod since nga nagpaidalom kita sa ECQ sa MGCQ ay perting pinatsanay mga kaaksyon mga kwan pa mga hindi pa ultimong mga kauturan pa kundi may mga background mga kaaksyon ha. Way pa ganito mahatagan sa nagakaigo nga pagtamod tong gintero dira sa area sang Police Station 4 kagang kaso man atong former police blah kagatong kaso sang anay man barangay kapitan nga si Mawi Wilar kag ining kaso sang isa man ka police assigned sa Nokpo kagang kaso naman subong mga kaaksyon sang Belgian National kagiyad tong isa ka negosyante sa shopping area. Ano ang anong nagakatabo diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Sige, aton hibaloon na karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa bugos nga Negros Oriental kag sa bugos nga Region 6. Sa kinahanglan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:25 na nga oras 11:25 na mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaupo ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson, nakigsapol sa mga gobernador sa plano angot sa natalana nga pagbalik sang commercial flights, Swiffer flights, tub-tub lamang sa Hunyo 30. Kagiban pa mga balita sa Kapitolyo aton hibaloon mga kaaksyon plus ang balita naman sa Bacolod City Government Center. Igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Permits and Licensing Division Office ang Bacolod City Police Office Bacolod City maga-inspect sa mga establishmento sa masunod nga semana para masigurong nagatuman ang mga ini sa health protocols. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa Police Station 4, mga kapulisan balasang Police Station 4, maidid nga nagapangusisa kung ano nga grupo ang nagsulod sa puluyan nga nagpangawat ka nagpatay sa Belgian National kainasang kagahon sa Villa Angela Subdivision. Kag sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kangtanan sa pila ka mga opisyal sang Barangay Banago ginpasakaan kaso angot sa SAP. Panibag-o naman nga kaso no kahapon sa interview ta with CIDG Master Sergeant Ramiro Gocotano nga Barangay Alangilan ang ginfailan subong adlaw Barangay Banago na naman ho. Aton hibaloon na karon mga kaaksyon.
Kung ano naman kag tiangot yapon sa sapig. Tagtagan ay isang sap. Ay, puwerte, no? Balita sa SART, igabalita ni Aksyon Art ay hupon sa special assignments. Baleran sa kuryente sa mga konsumidor sang Seneco. Maganubo sang 92 sentimos sa bulan sang Hunyo. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa PNP Sosya sa Western Visayas magapatigayon sa inspection sa pila ka mga security agency sa Western Visayas. Balita naman sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa paghuyang sang distribution sa unang trans sang sapluyag paimbestigahan sang Kamara. Investigasyon naman kag siling sang iban wala managyapon tupa. Dekadamo sang napaila na sang reklamo nga mga opisyal na ang kaundan sini kay ditubtob subong ara pa gyapon nakabinbin sa korte. Ay parte na. Samtang pagpasilabot sang US sa kaso ni Maria Ressa hindi pagabatunon sang Malacanang. Kag pinaka-latest nga update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diriman sa pungsod Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa alas 11:29 ng aton oras 11:29 na mga kaaksyon. Sige sa way pa magkatimo-timo pagtimo-timo na dra kung may tilimuon kita kung way pa karon dugay-dugay lang, no? Gina-acknowledge sang aton sini nga mga kaaksyon via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Pwede na ka-monitor kag padala sang inyo sini nga mga mensahe. Basta nubo lang kag makaya lang naton kayanon tayo ni, no? Sa Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. Gina-acknowledge na nang nag-monitor sa sining mga inorasa. Kaya nagpadala sang inyo sining nga mga mensahe. Karon lang dugay-dugay. Kag sa mga kaaksyon tadra nga tutok na via website sang Aksyon no Radyo sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Gina-acknowledge na namon kamo. Sige, padala lang mga mensahe ninyo pagi sa Facebook Live dira sang Aksyon Radio kaya tagan ta na igtalupangod sa pagpangalagad ta sa Aksyon BBB. Daligid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials. Standby sa diligid lamang madugay, mga sunod-sunod na nga mga balitang inyo sining mabatian. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ito po, si Robin Padilla, inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Uling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:37 na nga, oras 11:37 na.
Sa mga kaaksyon ta para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule na kita kada adlaw, no? Kaya ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants. Pangontra ini sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo mga kaaksyon, no? Mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya, o kon drugstore sa inyo sininga lugar. Sa mga kaaksyon tagali, umpisa Hunyo 19, Biyernes ining adlaw, amon iga replay ang last 10 nga script sang paborito ninyo nga drama. Amon ang nabili naton last 10 scripts para sa paborito ninyo nga mga drama. Ano ini nga mga drama? Ombra. May title ining Shelo Alimango, no? Ombra. Kag ang isa pa gid, This Is My Life. Ang title sini is Relasyon, no? Kag Timbangan sang Katarungan, Jack Balaan Berador Season 2, amo ni siya ang talipospos na Hunyo 19 na masugod mga kaaksyon para i-replay ang 10 scripts sang paborito ninyo nga mga dramas, Ombra, This Is My Life, kag Timbangan, kag Katarungan, no? Kag umpisa Hulyo 1, July 1, mabatian na ang kasugpon sang ini nga drama. Kag mabatian man ang iban pa nga mga drama, katulad sang Barangay 684 kag Johnny Tango, no? Amo na mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta umpisa Hulyo 1, mabatian na ang kasugpon sang sining drama, kag mabatian man ang iban pa nga mga drama pareho sang Barangay 684 kag Johnny Tango. Ayos. Sige, tutok lang diri sa balitaan sa aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon no Radyo Bacolod kag sa mga matahom nga mga dramas. Kadtuan tanay nga balita gikan sa News Center pod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa mahuyang nga distribusyon sang unang atwan sang sapluyag nga paimbestigahan sang Kamara. Kag pagpasilabot sang US sa kaso ni Maria Resaho, hindi pagbatunon sang Malacañang, kag pinakalites nga COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sining mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, good noon. Yes, Action Rex, mayo nga udto kag sa aton man mga tagpalamati balita nagikan sa News Center. Ginapaimbestigahan ni House Speaker Alan Peter Cayetano kag iban pa nga leader sang Kamara ang delay sa pagpanagtag sang unang nga tranche sang Social Amelioration Program o konsap sang DSWD. Base sa House Resolution number 973 nga ginfile ni Cayetano, luyag niya kuno nga magpatigayon sa investigasyon ang manubo nga panalgan sang Kongreso agud ma-review kag ma-assess ang pagka-delay sa distribution sang SAP sa idalom sang Bayanihan to Heal as One Act. Tuyo man sa resolusyon nga makapangita sang pamaagi agud mapadasig ang pagpanagtag sang ayuda sang gobyerno sa mga Pinoy nga tuman nga naapektuhan sining COVID-19 pandemic. Ti partikular nga usisaon suno kay Cayetano sa nga Kamara ang malawig kag komplikado nga proseso sa pagpanagtag sining SAP benefits sa diin nasaad ang 3 ka pamaagi o kon steps, 5 ka approval nga agyan pa, kag tubtub 3 ka semana nga completion antes pa makuha ining ayuda. Suno kay Cayetano, ginasuportahan sang Kamara ang mga ahensya sa pagpatuman sang mga programa
nga may kaangtanan sa pagsabat sa pandemya apang kinahanglan nga may mapasabat man sa kapaslawan kag mahuyang nga distribusyon sa cash assistance sa mga pigado. Tidugang pa din kay Tano ang natabo nga delay ang wala nagasunod sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga ihatag sa pinakamadasig nga pamaagi ang bulig sang gobyerno para sa mga pumuluyo. May ara pagyapon trans nga wala mapanagtag sa first transaction doors nga mga kuano ayuda sang gobyerno ta. Do kompleto naman tanan Gani action man. na Rex. Tigaling kami mga delay lang balahaw, di ba? Kaya dapat una-una Parehas to. Kag na-release na abitanan nga first trans. Correct. Di ba dapat may deadline to nga do April 30 Oo. na dapat hasta naglabot na May, may May 10 pa to nga deadline, may mamarasta nga iba Mas ginegosyohan to. Basi siguro ginpatukod sang sari-sari store. Hindi man Correct. siguro Kay hindi diri man. sa Bacolod mayari man di actually nag-delayed mo antong wala magkakuha blasang primero gid nga imbukada nila na delayed to until daw ano to nga pizza na tapos. Di subong nga second trans naman sa Bacolod amo ginapaabot nila kay daw way pa kuno magtulupa. Gin kay do wala pa action Rex kumbaga Kaya ma-apply ka pa to sa dinto? Nag-apply online ka na to? subong mong Nag-apply ka to? Hoy, ihoy ka man ta. Kaya hindi ka man tuno kasulod to kung Hindi. mag-apply ka sa Ay, hambal sa web mga nila. nag-apply? Oy, Kay doon. damo nag-message sa akon nga nag-apply sila. Why man sila kasulod? Basta ida mo nag-access action Rex amo na nag-crash ang ba, website siguro, balahaw. no? Amo na mo ang taman kadamo kisa sa nag-access. First ito ba lang sang website man bala sang SSS ligad kay nag-crash man to na bistro man to kay damo-damo sang nag-access. Syempre luyag man maka-avail sang sang ayuda. Tiba siya mo ginutang nagulong na nila, dapat ang kada LGU, sa mo na lang nang nagpanagtag na. Kay kung ibutang na da nila, halos tanan, ma-apply na da ya. Tigi na sala magyapon nila action Galing ti ang sala kung saan hasta masala na. Tiyan mo na Ang pamangkot na kung hasta saan pero kung road channel na lang na nila per LGUs kundi madasig pa. Kay isa man sa rason action Rex nga may amo na kay para ma-practice kano ang health protocol. Amo na. Kay di ba liga nagginotok man to daan pila ka mga Nga barangay. sang primero to ginpabayaan ng to nilang ginugasa pang So dito sila COVID-19. naka-learn gani action Rex dito nga. sila naka-learn, dito sila nakahibalong nga dapat hindi gid pagamon sad to. True. May mga nagkalamatay pa to, di ba? Sang pila, Gani. Action Rex. So, diri sa Bacolod, may ara to eh. Di amo ning masadya kay gapalibog ng halos tanan kung paano maka benepisyo sang second trans nga ginatawag ti halos kalabanan nag-publish naman ang DSWD nga dira kamo padala para mag-online pa-register sa second trans. Actually, kung may mga cellphone kita, Action Rex, may naga-message da mo. Nagapadala, nakaparehistro ka na ba? Kwalipikado ka ba? May mga nagpadala, may padala may si mo. intisi gani. Tapos may intisi. link na dayon dra. But lang, Galing kay ang response ko to sa intisi ko hindi ako hindi ako beneficiaryo. Nga ginpadalaan ako. Kaya ka, lang correction, Rex, ka, amo na bitanan, Tanang ginapadalaan na siya. ti- Depende lang si Moyay kung Di paano na i-akomoda sang Department of Social Welfare and Development man. Dapat din through channel na per region na lang, per city or munisipalidad na lang para dasig na bla. Ay, ti ambot kay hasta subong ka paabot pa sila. May pamangkot pa sa nung trans. gani man. Iway man tayo isabat na kung saan o ginong trans. Kaya doon nadula, ganing Second balita. trans. Nadula, ganing kung saan, Action Rex, no? Anyway, basi magtuhaw siya dasun si Mana. Basi pa man lang. Correct. Sige. Yes. Kag sa iban nga balita, National Action Rex, ginpahayag naman sang Malacanang nga hindi nila pagbatunon ang pagpasilabot sang Estados Unidos sa kaso ni Rappler CEO Maria Ressa. Ini ang reaksyon sa Malacanang sa pahayag sang US State Department nga nagsiling sila nga nabalakas sila sa pamatbat sang korte kay Ressa. Labi pa nga ang Amerika kag Pilipinas ang may long-time commitment para sa freedom of expression. Tigin pahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi nila pagbatunon sa presidente ang pagpasilabot sa mga dumuloong sining kaso. Suno kay Roque, ang mga pagpasilabot sa Amerika ang hindi makabulig sa pag-abyanay sang duha ka pungsod. Kag dugang pa din niya nga ang Pilipinas ang mayara sang independent nga hudikatura kag ang conviction kay Ressa ang nagasanto man kuno sa layi. Samtang Action Rex, masubo
subo man ini nga balita para sa kapamilya ni Eduardo Danding Cuangco Action Gani Rex kag sa mga diri palangga sa siya. Negros Occidental, Correct. damo gidi ha. Damo na di kag hindi lang di sa Negros Oriental, Negros Occidental kundi Oriental side man kag Bugos guro nga Kalibutan ng Pilipinas. Pilipinas Action Rex actually. Bugos nga Pilipinas. Anong latest subong sa iya? Ang Malacanang No, 85 years old sa gali isang napatay sa 85 years old sa. 85 years old. Kagabi siya Action Rex napatay. Mga pasado as just ang gabi sa St. Luke's Medical Center. Kami balatian ni siya sa lung cancer. Te ang Malacanang subong nagpalabot sang ila pagpakig-unong sa pamilya sang nagtaliwan nga si Eduardo Danding Cuangco. Kagambal Action Rex si Danding dako gid niya kawadon sa komunidad ining kay dako ang iya na contribute man Action Rex mo. Labi na sa ekonomiya sang Pilipinas. Bali lang cancer ang ginkamatyan niya? Action Rex sa St. Luke's Medical Center. Kag ma-update lang ko sa record sining COVID-19 sa bugos nga kalibutan sa karon naglambot na sa 8,257,885. Again, 8,257,885 ang infected. Ang nagkalamatay 445,986. Ang naka-recover 4,306,748. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon, June 16, 2020, ang cases naton diri 26,781, ang nagkalamatay 1,103 kag ang naka-recover 6,552. Sa Negros Occidental, may duha nga nadugang Action Rex kagapon. From 22-24 na ang cases sa Negros Occidental. Sa Bacolod, nagapabilin sa 22 ka mga kaso. Kag sa Western Visayas, may 6 nga nadugang, 153 ang kaso subong, 39 ang aktibo, kag may nadugang naman nga duha sa mga naka-recover. Sa din 103 na subong ang recoveries, kag 11 sa gihapon ang mga nagkalamatay. Balita, nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Bali si Boss Danding, gali bago lang nag-birthday ni? Siguro Action Rex. According sa kay paring Roger Guteb. Bago lang nag-birthday si Boss Danding. Sa sano lang ko ng Action Rex. I don't know kung sang sano lang yung birthday ni Boss Danding. Basta ma-check mo da siya. Subo-subo man sa pamilya kay although nga way man ta kay balos ang background kung kasano gid siya naging sulod sa hospital Action Doors pero initially amo pa man lang nang ginpabutyag sang mga officials June 10 lang Action June Rex. 10 ang birthday niya. June 10, 1935 mga din siya. 7 days ago ang iya birthday. Grabe no. Sige. Sige. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita ng sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ang business tycoon si Eduardo Danding Cuangco ang napatay bangod sa lung cancer sa edad nga 85, no? Amo nang latest ang presidential spokesman nga si Harry Roque ang nagpalayag sang kasubo bangod sa kamatayon ni Boss Danding, no? Chairman and Chief Executive Officer sang San Miguel Corporations, the largest food sa aton sining pungsod, no? And according kay Roque, kag based sa report sang DZRH, na patay ini bangod sa lung cancer, no? Ang pamilya ang naghingyo sang isa ka pribado nga pagpatigayon bangod sang quarantine regulations, no? Ang luwas ini sa San Miguel Corporations, sa iya sining flagship company si Cuangco ang chairman sang Petron Corporations kag iban pa nga mga enterprises.
former ambassador ini siya to the United States. Kag ti isa man sa mga influensyado nga nagpalapta sang politika bilang chairman sang Nationalist People's Coalition Party. Si Cuangco ang formerly known is a political kingmaker sa Negros Occidental kagiban nga bahin sang pungsod Pilipinas. Kag ini siya ang nagpapili man bala sa tong 1990 bilang presidente kag naluto sini siya sa kay Fidel Valdez Ramos. Ang businessman nga si Cuangco ang kilalaman nga sports aficionados kag madamo man nga mga ginauyatan nga mga sporting events sa pungsod mga kaaksyon. Kag ti isa diri ang naibaluan man sa PBA, no? Amo man na mga kaaksyon, no? Ang pamilya nag-request lang sang ila siling private nga pagpatigayon sang kalisod kag pagpahamtang sa katawhayan na nga pamtangan sa kay former Ambassador Danding Cuangco, no? So amo nang latest mga kaaksyon nga report angot sining kamatayon ni Boss Danding. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:53 ang aton oras. Daligid lang kay si Aksyon Alvin Graba. Ibaloon tanay dira sa taltapan sang Criminal Investigation and Detection Group sa CIDG office diri sa syudad sa Bacolod kay may ginfaila naman sang kaso ay na no, reklamo batok sa mga opisyal sang Barangay Banago diri sa syudad sa Bacolod. Ibaloon tawag Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, live diri sa CIDG office, Bacolod City Field Unit. Wala lang madugay nakaabot, no? Si Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano sa pag-file na sang kaso against sa officials sang Barangay Banago. Aksyon Rex. Si Sir Gocotano this time. Sir, live ka subong sa Aksyon Radio. Sir, sino ning official sang mga official nga pasakaan sang kaso subong adlaw sa area sa Barangay Banago? So mayong aga sa tanan, no, ang CIDG Bacolod City Field Unit nagapile naman ng kita subong sa panibagong kaso sa anomalya sa particular sa Social Emergency Program cash assistance. Actually, ang subong kaso nga ginfile ta amo ang Barangay Banago pero ang pro-president lang ang isa ang ginpailan naton. Kay may ari man complainant pagkadto di sa last Sunday nag-complain siya. Kay during that time yung April 29 na nabaton niya ang kanyang social emergency cash aid sa simbahan Katoliko sa Barangay Banago. Pagpuli niya pag-aki niya sa Changi ni Purok Chairman Ernesto Gonzaga, ginhambalan siya, namangkot siya kung nabaton mo na ba ang ayuda. So ang pobre nga sa beneficiary, ginatugan niya nga bago lang niya nabaton, kaginhambalan siya sa Pro Chairman na way katakabalo nga pagkakaltasan namon ang 4,000 halin sa 6,000 kay gamito naton sa as expenses sa mga frontliner sa Barangay Banago. So ang among complainant ni medyo nakinanglan gid nga assistance ng tono kay medyo may kulang sa pagkailiterate. Pero upod niya tong isa na nag-witness man sa iya nga why niya mahatag pero ang ini si Ronald Duromal Duro nila among gining ang nakuhaan sang 4,000 ni Purok Chairman Ernesto Gonzaga. So from 6,000 4,000 gidya ang kay nakuha ni Gonzaga. 4,000 at 2,000 na lang kitang nabilin sa kaluyag pobre nga sa beneficiary kaya 4,000 ginkuha man ni Pro Chairman Ernesto Gonzaga. So amo to ang isa sa mga bagay nga nagreklamo siya. Nagreklamo siya kay it's very unfair daw kang iban why man lagi kaltasan. Only siya lang. Siya lamang kaltasan daw sa unfair allegation ng complainant. May nag-witness sir. Ini yung nag-witness ni kuhaan kontani. Ang nag-witness to kay upod man sila ni sa complainant. Ang witness ta mo ni si
Cristobal Gumabras, no? Amigohay ni sila silingan sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago. Mayo na lang kay way niya madala pagkuha ang 4,000 ni Cristobal Gumabras. Kay ginambalan man ang Purok Chairman nga maluoy ka sa akon Purok Chairman kay may arap ako mga kabataan ginpakaon kag ginapreparar ko ning kwarta ning ayuda para sa pag-apres ng klase para sa mga kabataan ko. Amo nga way niya makuha ang 4,000 pero hanggang makaluoy ito si Ronaldo Ronilla kay nadalagit way takabalo kung ang aspirant edition di coerce daw siya. I-coerce siya sa ni Purok Chairman Ernesto Gonzaga kay gamiton daw badly needed daw sa gamiton sa expenses para sa mga frontliners sa Barangay Banago. So kuting ganon duha kung tani gali ang isa lang gin-diskartehan ni Gonzaga nga kuhaan kung tani man sang 4,000 man. Mayo na lang isa kay hindi gina nahatag ang 4,000 kuhaan tani ni Purok Chairman. Pero na medyo nadala siguro sa istorya kay mayara man siya kabataan nga gipakaon kag ginipreparar man ang sobrang nga kwarta para sa pag-abre sa klase sa mga kabataan niya. First name gali sir ni Gonzaga. Ang first name ni Gonzaga si Ernesto Gonzaga. Amo na yung Purok Chairman sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago, Bacolod City. So sir, it seems nga masyado Amo ning ginfailan ang Purok Chairman si Gonzaga. Yes, Action Rex, si Gonzaga amo nang ginfailan sang kaso. Sino tong nag-file ganito? Sino tong nag-file sa iya, sir? Ang nag-file sa ng kaso, amo ni si Ronald Doronila, no? Amo ni nakuha ang 4,000. Ronald Doronila. Ang ini si Cristobal Gumabras, kuhaan tani ni, pero way niya madala, amo ni nag-turn as witness kay pabor kay Ronald Doronila. Okay. So Bali pila ka bilog complainant ni? Bali ang complainant Action Rex isa, ang complainant si Doronila kag may nag-witness lang ugaling nga ang nag-witness plano kung tani kuhaan man sang 4,000 ugaling kiti ang nag-witness ang pangalan sa witness ta di ba sir ang pangalan sa witness ta si Cristobal Gumabras taga Puro sa Tinagong Paraiso man. Si Gumabras. Cristobal ano to? Cristobal Gumabras. Gumabras? Yes sir. Bali isa lang ning witness siya. Bali isa lang ang witness niya sir. Isa lang ka witness kag isa ka complainant kan. Okay. Isa ka witness kag isa ka complainant Action Rex. Ang ginareklamo ya lang ang Purok President sang Purok man nga dira nagapauli ning tagreklamo? Yes, Action Rex, no? Ang Purok President nga si Gonzaga nga taga Purok Paraiso. Si Purok Chairman Ernesto Gonzaga, siya ang Purok Chairman sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago City, Barangay Bacolod City. Purok Tinagong Paraiso, Action Rex, no? It seems nga masyado ka sako. Damo pa sir nga may ara sa imong lamisa patong-patong na to sir. Subong gid way pagiliunta trabaho ta. So as usual baton na kita na baton kung may mayara man mga reklamo kay sir lang kita sa order sa taas sa CIDG Kamkrami no. Sir Sir Ramiro kahapon na mensurar mo nga daw 3 ang pending bali nagbuhi na ni isa bali 2 lang ang pending da nga daw gina-regular pa ninyo gid ang tanan nga mga dokumento. Yes sir, kapit. Actually, sa 3 ni ka pending for filing, ang isa subong ang na-file ta. So bukas kung may holiday yata bukas. So sa Huwebes sir, may i-file na naman kita isa kung makaya ko pa ni. Idungan ko na lang ning duha sir. Ang nabilin ko nga kaso nga i-file duha. Idugang mo lang ning duha, bali dugangan duha. Kung makaya ko sir, kung kaya ko sa lawas ko, kaya pa sa lawas ko. Tirahon ko na lang niya. Bali, pila na gani ka mga barangay ni ang na-filean ninyo as of the latest? Bali, ikalima ni isang sa tuo ito? Ang subong sir nga na-file ta, pang-5 na to. 5 ang pang-7 na. 5 ang Bacolod City, kag 2 ang tuoy Maymaylan City. 2 ang tuoy, tapos 5 ka barangay sa Bacolod. Same barangay sir, ang barangay Pilista 2. 2. So, isa kan isa sa barangay 19, isa man sa barangay Langilan. Barangay Langilan kagamuning sa Banago subong. Okay. Bali 7 na kabilog gali ang na-file ninyo sir. May ara pa pending sir, damo pa. Damo pa. Grabe no. Ti kaya pa man niya. Kabayunta nga why pagid ka sugod sir no ka preliminary investigation da or nano? So pa sir nabala naton nga ang Pilista tag 19 may ara na sila sa Puina
So, gin-require sila to submit their counter affidavit, sir. Pero why pananatala na kung saan na may baluan ang resulta? Okay pa, sir. Ang fiscal lang ginakabalo niya. Actually, ang TOY, sir, sa unang kaso na gin-file pa, nag-reply na ang mga respondenta, nag-ubra na sila ng counter affidavit nila para isubitar nila sa City Fiscal Office. Purok ano ganito sa Banago, sir? Purok Tinagong Paraiso, sir, Barangay Banago. Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago. Barangay Banago. Purok President sang Purok Tinagong Paraiso. Dali lang, no? Kay nautod si Action Alvin Graba. Reporting live dira sa talatapan sang Criminal Investigation and Detection Group. Bago lamang ini sila tapos sa pag-file. Sir, Action Alvin? Yes, sir. Yes, sir. Sir, bali Purok Tinagong Paraiso, no? Sa area sang Barangay Banago. Sir, siya ng Purok Chairman, si Purok Chairman Ernesto Gonzaga, ang in-charge ni Purok Chairman sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago. Amo na sa ang ginfailan today sang kaso. Isa lang ang gipailan sa sir. Kay walo kung mayara pa man ibang nanong mga positibo nga mga information nga na-filean gini kaso nga daw siya lang ni Isaya? Ay, amo na sir, kay ang as usual sir, dito sa CIDD, kung sino tong magpagkato de, para mangayos ang assistance namon, amo lang ginaginankirte namon. Sa sobrang kadamo-damo sa mga complainant na napagkato de, so first come first serve ang business namin, kung matupa sa amo na isang kakumplinan, ipadayon na namon na sir. So, pero nagakandak pa kamo sang investigation antes man i-file ini, sir? Yes, sir. Nagkandak kami ng investigation. Kumukuha ako na nag-gather ako ng mga supporting evidence para i-exhibit natin during the filing of case. Pero ining sa Banago ni pila ganitong kwarta tong ginambal to? Nabaton sang staff beneficiary 6,000. Ginkaltasan ni Purok Chairman ang 4,000. So 2,000 bali kabilin sa staff beneficiary. Okay. Tinahata, din na tong 2,000, yes sir? Hello sir? Din tong 2,000 nagkadto? Amo tong nabilin sa staff beneficiary, amo na lang tong nabilin sa iya. Kaya ang 4,000, ginkuha man ni Purok Chairman. Kaya ang bansang Purok Chairman, na gamitan daw as expenses sa mga frontliners sa Barangay Banago. Yes, siya lang ni isa na amo sining sitwasyon nga 2,000 ang ginhatag sa iya, 4,000 makadto sa mga suno sa Purok Chairman nga gamiton sa mga frontliners, no? Ang 4,000, siya lang ni isa, sir? Siya lang isa, sir. Siya lang isa dito na complain. So, nadala man niya ang utot niya na why niya makuhaan sang 4,000 kaya ginambalan man siya ni Gumabras na ang 6,000 na nabato niya napakiluoy man siya sa procurement kaya gamiton niya mayara sa mga kabataan ipakaon kaga gamiton man yung ibang kwarta para sa pagpreparasyon sa pag-apres ng klase sa kabataan na. Pila edad ni sang tagreklamo, sir? Sir, 33 yata si sir. 33 si Ronald 34, 33. Oo. Hindi pa manigli senior citizen eh. Wala sir, kaya ang trabaho ni sir, pedal cab driver. Okay. Tricycle yata yun. Ano ba tawag dito sa kulon? Sa inyo, sining side, ginhimo na ninyo sining ginaobra, ginfaila na ang ang Purok Chairman sang Purok Tinagong Paraiso sa area sang Barangay Banago today. Anong dason tada inog-file, sir? Ipan na sir, si Sir Alfred na naman sa parang. Abi ko kung ni-mentionar mo na. Paway mo na ako, sir. Salamat po, Alibibon. Sige, sir. Thank you, good sir. Salamat, good. Unless si Action Alvin, may inugdugang da, Action Alvin? Yes, Action na, Rex, no? At least kompletos recados na. Yagin pahayag man ni Sir Gokotano Action na Rex. Sabi ko, mentionarya pang buwas inugfailan. Oo. Actually, istorya na gani, kami kay siling niya, ari na. Ready na niyo. Ang ginagulat na lang naton, ang listahan. Ang mga nakabato, no, galing kay dapat niya, pakita man bala ang kabilugan, ang master list bala, ang just so happen Action na Rex nga, wala pa. Amo na lang ginahulat, subong adlaw kung may ara,
Kasi may ngagaw pa. Sige niya kung may Pero ngagaw. daw kay may boss. mga ideya na kung anong inex nila nga barangay nga pailan mo. Oo, may ara na. Gintagaan at information. Pero ginaplastar pa ni nila, parang maging smooth ang ila filing. Yes, Di, ang nag-file da, nagupod man sa iya? Ang nag-file Action Rex daw nagupod sa iya, pero nanaog pagabot sa downtown, nagpuli na sa ila puluyan. Okay. Oo, tapos siya Iti ang Prok President sang Prok Tinagong Paraiso, di ni galing Paraiso, ni din sa may Taytay, no? Do, amo na daw pagkados bata nga area? Yes, Action Rex. Roon muna da? Dara ka sa piyak ka Taytay pa sulod bala sa Barangay Hall. Dara ang Prok Tinagong Paraiso. Iti, sino tong Prok President gari? Pilan tong edad niya? Ang Prok President, si Gonzaga, i-check ko ni Karon Action Rex. Kay Ari ang record sa aton. Kaluoy man na, no? Nagamuna man? Makon mo na yung diskarte laway, patda ko ang iya, sang sa beneficiaryo. Dapat kung kay Juan to, kay Juan na lang na. Hindi kay Juan, kay Pedro Pabla. Makon mo na yung... Huwag madaguro na saad sa kasuguan nga makakuha ka sa ismil. Ang katunga sa na, yatag mo na sa frontliners o kung sa ano nga purpose man na, kay para man na sa ila kung tani mo. O kung nakalusot pa gani Action Rex, isa pa to ka nag-witness bala? Sa nag-witness, kung nakuhaan niya pa to, 8 mil man to sa kay Purok President Kuntani, no? O galing kay ang timingan kay ginramahan niya man, pwede kay kinanglan ko ni fine rolls bata ko, kinanglanon sa mga kabataan ko, at may isa na lang ang nakuhaan, pero kay 4 mil gidya, simple, laway lang ang kapital, kabig ako. Gani, no? Ti nga nag-alam mo siniman. Anyways, ang aton sini gina-report ang side pa lang sang tagreklamo, ang concern nga ginareklamo, way ta pa mabatian. Pero ara naman sa korte, isumon ini siya, pagkatapos nga masumon, sabton niya ni sa korte, kag kung may probable case, masaka ining kaso. Yes, Action Rex, mo ginang matabo Action Rex, no? Kaya sunod siya, ay ang ready naman sila nga magkatubang nga sa korte, granting nga sunod siya, halos na kompleto na ang tanan nga mga dokumento. Bao kaluluoy ginatong dance ni? Oo. So amo ni Action Rex, no? Ang sitwasyon subong diri sa area sa Criminal Investigation and Detection Group. Teka, ano da ang mga taga CIDG subong? Subong sila Action Rex, may gina-entertain na naman sila dito sa sulod. May gina-entertain naman sila tagreklamo? Oo, mayara na naman. Do, way gigakahubsan sila, no? Way gigakahubsan, kay kaginagani, may ara naman to isa ka barangay. Sabi niya, sir, isa ka barangay, ipasaka tani na mo ning nga kaso, galing kay may dugang na naman sa isa ka barangay, 2 digits. Ang lain, dahil duwa na ang barangay Felisa, to no? Duwa na? Sa barangay Pilisa, duha. Oo. Isa sa Banago. Isa sa Banago, isa sa barangay 19. Barangay 19, isa. Napasakaan, barangay Alangilan. Alangilan, kapon, naman. isa man. Oo, tapos ang sa barangay Tuoy, duha to kakaso. Oo, duha ya sa barangay Tuoy man, grabe, no? Tapos, ang Batigo, ambal niya kagina, duha lang man tag-istorya. Oo. Dumidugang na naman kuno to sa isa. May ano? May dugang na naman. May dugang naman sa isa? Oo, sa isa. Nga napasakaan. Ano naman, hilamos na iyang mga natungdan sina. Ay ho, kapin pa kung amuan gyapon ang filance ang kaso o mo ginang kabudlay. Laila kay base, sila na naman bala. Kung tidwang hilamos kidya sa kaso. May lang kung iban. O galing kay may ara na naman Action Rex mo. Nga nagpangayo diwat sang bulig sa ila agud gay desidido nga magapasaka sang kaso against them, no, against this barangay official sa isa na naman ka nang barangay. Sige, hulaton ta na kay buwas daw ginasigahom nga ma-file buwas. Yes, Action Rex, no. Suling niya tingawaan gid, no, nga maka-file buwas nga adlaw. Kay buwas 18, may celebration buwas. Oo, wala man opisina buwas. Wala opisina buwas. Base sa 19 sa Friday. Atong duha bala Action Rex. So, amo ni Action Rex, no, ang sitwasyon diri sa area,
sa CIDG Bacolod City Field Unit. With aksyon ninyo, Bugina, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, reporting live dira sa tatapan sang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG diri sa siyudad sa Bacolod angot sa pag-file sang additional nga complaint sa City Prosecutor's Office dira sa isa ka purok presidente, purok Tinagong Dagat. Barangay Banago, amuning nagapangatubang naman sang reklamo ho, angot sa giapon sa SAP, mga Kaaksyon Social Amelioration Program. Instead nga 6,000 na imo lang 2,000 ang ginbaton, kaya 4,000 ko no, ginpapamahaw sa mga frontliners. Ay kalahin. Tibuas bantayan pagidokon sa Friday, bantayan mga Kaaksyon. Another naman duwapak barangay ang pending daw halos tapos-tapos na nila ang tanan nga supporting documents nga nag-file na sa City Prosecutor's Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:13 na nga oras 12:13 na katuan tanay balita gikan sa Bacolod City Government Center si Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa Permits and Licensing Division Office ang Bacolod magapatigayon sa inspeksyon sa mga establishmento sa masunod nga semana para masiguro nga nagatuman ang maini sa health protocols. Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Pila na lang ayhan ka mga individuals no, mga LSI kag OFWs nga yara sa quarantine facilities ang syudad. Yari ang report we have Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Rex, magapatigayon sang inspection ang Bacolod Permits and Licensing Division no, sa Bacolod City next week kung bala nagasunod ang mga establishments diri sa mga syudad sa Bacolod sa mga health protocol nga gina-issue sa gobyerno nasyonal. Sa pagpakig-angot naton kay Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos, prioridad ni Action Rex nga i-inspect ining mga salons, mga barbershops, sa mga restaurants para masiguro nga nagakomply ang ining mga negosyo sa health protocol. Action Rex. So kay Rayos, ang mangin basihan diri nila sa pag-inspect no, mga basis nila ining mga guidelines ba nga ginapapanaog ang Department of Trade and Industry kung bala ining mga salons sa barbershops nagasunod sa mga minimum health standard like protocol like 50% kidamang sang kapasidad sang ila sining building or edipisyo ang makakobodar nila Action Rex nagasoksok sa mga face mask mayara sang foot bath nila ang ila sing establishment kag kun ining mga salons naman kung balati gina-sanitize no or ano man dira nga pagtinlo sang mga gamit matapos nga ginusar sa isa ka customer pakadto sa isa ka customer. Action Rex. So far sa kay Ma'am Rayos, so wala pa man isang formal complaint kinabaton ng ila sining talatapan pero ang inspection sin nila nga patigayunon para gidamang no masiguro nga compliant no ang mga businesses diri sa mga syudad sa Bacolod. Action Rex. Suno kay Rayos sa tion nga mayara sang violation nga makitaan sining mga barbershop, mga salon kag restaurants ang ila sining nga pagimuon nag-issue sila sang first kag second notice. Action Rex. Kag in kaso nga hindi mag-comply mag-imo sila sang recommendation sa City Legal Office. Action Rex. Actually sa buong semana nagwa man ng ila sining inspection team pero ang ila sining nga gina-inspect ining mga previously mga reklamo bala no sa mga businesses nga allegedly nag-operate nga wala sang business permit. Action Rex. Ining reklamo natabo ini sadtong wala pa sang quarantine kaya ginapat sa syudad sa Bacolod. Action Rex. Pero subong idamang nila makuhan kasunod nga daw nag-a-adjust man sila sa sitwasyon sa idalom sang modified general community quarantine. Pero may mga bukas na ang mga barbershop, mga salon? Yes, Action Rex. Allowed na sila nga magbukas no and last time nakapagunting man kita. Okay. Daw iba na katuwa nato Sa din ka nagpagunting gani? Sa may Central Market. Action Rex. Bukas na dira sila. Okay. Kaya harapan na da sila subong? Harapan sila sa gihapon. Action Rex. Kaya mo na ang mga protocol nga gina-implement. May mga plastic cover man, may mga face mask ang barbero. Kag sa atin daw ginpaguntingan daw nag-comply man no sa mga health protocol nga gina-implement. Okay man ang ginpaguntingan mo? Ayos. Action Rex.
Wala problema. Este, di sa gihapon, ang ila sininga balayran, Action Rex, wala nagsaka. Wala nagsaka ang ila sininga pagsukot no, sa mga nagapagunting dila. Kung anong presyo, before sang lockdown or community quarantine, pagbalik mo, amo man sa gihapon. Te, depende rin si mo kung mag-atag ka dra tip, kung nanamian ka, te, depende sa kabuboton mo, Action Rex. So far, te, mula na ang luyag, no, ipalambot, no, ni Ma'am Rayos sa mga negosyante, especially ni may mga close contact ng mga establishments like salon, mga barbershops, Action Rex, no, kaya di dapat bilang tikang man para hindi maglapang COVID-19, dapat magsunod gid strictly sa mga patakaran nga ginapapanaog sang Department of Trade and Industry. Aring tingog, Nestela Rose Rayos ang Permits and Licensing Division. Sinilang kami nga week nagsugod sang amon nga inspection kay titungod nga nag-ECQ, nag-GCQ, di ba? So, naka-schedule sa next week ang mga salons, ang mga barbershop, and at the same time, gurong mga restaurants kung nag-comply na sila sa health protocol, lablasang as per DTI na ang guidelines na like amo na nga dapat amo na mga ga-wear sila mga face mask, social distancing kung gina-observe nila nga dapat 50% lang ang tao sa sulod. Amo ni mga foot baths, amo na tapos before like sa mga salons, before sila sang isa naman nga next customer dapat ginasanitize or gina-disinfect gid anay before magpasulod naman sang isa naman ka customers. So far wala pa man complaints related sa sinang mga so far wala pa man kay dito sang sini pa man lang sila nag-open mo. So far diri sa amon office wala pa man kami ka receive complaints. Action Rex, napatihan si Ma'am Rayos ang Permits and Licensing Division. Nagpakikangot kita kay Vice Mayor Sid Familiaran regarding basta supposedly information nga nabata natin nga may meeting ng mga Marina PCG kagang Bacolod IATF. Pero negative, Action Rex, wala sang meeting nga ikandaka. Kaya lang sa inyong nga pag-insyende, possibly may meeting between PCG, Marina kag Bedco nga management, Action Rex. May numero naman kita diri sang Bedco Port Manager si Ma'am Josephine Solis. Hagi-check natin ka ng mga detalye or ginila sinigin kasugtan angot sa possibly pag-resume no, sang sea travel between Bacolod Iloilo vice versa. Kaya ang information higit palambot sa ito ni Vice Mayor Sid Familiaran nga ti ang baliya sige hapon nga hulton ang protocol o kon joint declaration o kon agreement between LGU sa Bacolod kag Iloilo angot sa mga ipatuman no nga health protocol para sa pagbalik no commercial operations sang mga biyahe sang fast craft, Action Rex. Update. Bali diri sa ato may nagalabutan, Action Dale. So for Action Rex, kung i-check na to no, ang page sang Bacolod City Health Office Promotion kagang DRMO, wala pa kami nabatong information, Action Rex, nga may new batch sa mga LSI kag returning OFWs nga nagabot sa Bacolod City no, kay ang gin-organize mo lang nga sweeper flights ang probinsya, may mga Bacolod no, madala Action Rex nga naga-impon no, so wala pa man nag-inabot sa ating information regarding sa new batch sang mga LSI kag returning OFWs. Ang isa lang diri sa ginaprepara sang syudad ng DRRMO, ongoing ang ila sininga disinfection nga ginapatigayon sa mga pasilidad, Action Rex, nga ginatinian sang mga LSI like dito sa may South Hills Academy, Graciano Lopez Haina Elementary School. No? Kay in kaso nga may mag-inabot, di naman sila ipahamtang, Action Rex, since ini ang pila pang sa home quarantine? Pagkikita, Action Rex, ang exact figures halin sa komitiba ni Councilor Cindy Rojas. Dapat si Councilor Rojas manginaktibo man sini sa pag-report sa publiko para mabalaan man sang mga pumluyo. Bala kung pila pang LSI, pila pang mga OFWs ta, mga negrense, kag kundi na sila nga mga areas. Kung local standard individual, iya gina ni Councilor Cindy Rojas. Kung OFWs naman, Action Rex, iya ina siya ni Councilor Israel Salangay. Dapat i-collect na nilang data para mabalaan sang Bacolod nun kung pila pa blangara sa lugar, kag di na nga mga lugar, way man kinanglan kay waragwag mo gidingalan nila, kundi ang eskwelahan lang o kung lugar nga ginatinira nila, Blacksondale. Action Rex, karon sa hapon may regular session ng SP, i-check naton si Councilor Ising kag si Councilor Cindy Rojas. Si Councilor Cindy Rojas, sara pa nagyapo now? Action Rex, kati naga-observe. Why, sa ti araman si Councilor John Gamboa?
Raman sila. Di joke lang na. Ang aton sining tinutuyo kung taning mahibaluan ta bala. Pila pa ang sa amuning quarantine facility, pila pa nada sila kabilog, kagano nada sila, saan una matapos daw mo na bala action din. Dapat daily may report na sila, kay daily man may galabot man sa aton, di mo? Para action next day, amo na siya ang ginano man ginapangayo wala nga information sang publiko kag ti amo lang daily monitoring kag report man sa mga status no sa mga LSI kag retaining OFWs action Rexa. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isunod tang balita gikan sa kay Action Marlon Hinovia. Pero sa pinakalites nga report gikan sa Department of Health, masubo-subo ni nga balita kay tatlo ka bag-ong kaso sang COVID-19 ang na-record sa Western Visayas subong adlaw sa DOH. Lakip sa tatlo suno sa DOH ang duha ka locally stranded individuals o kon LSI. Ang ining tatlo halini sa Negros Occidental. Wala diri malakip ang Bacolod kundi taga Negros Occidental ini sila. Ang tatlo ka mga bagong kaso amo ang mga masunod. 19 anyos nga isa ka babaye halin sa Banwa sang Kawayan, Negros Occidental, LSI ni siya. 24 anyos nga isa ka lalaki gikan sa siyudad sang Escalante, Negros Occidental. Ay duntugon na nun isa OFWs or LSI man. Gina-check nato nini ang 24 anyos kag isa ka 30 anyos nga lalaki gikan sa Banwa sang Hinubaan. Isa ka locally stranded individual man mga kaksyon. Tatlo ang halin sa Negros Occidental. Way patake balo kung arin sila sa home quarantine subong o kung di ni sila. Amo pa rin gina-check ta sa Department of Health, no? Ang kabidugan subong sa Regional Office 6 sang DOH 156 ka mga kaso, 39 ang active cases, 103 ang nag-ayo na, kag 11 sa gihapon ang nagkalamatay. Way takay balo ba siya man ang nagsa quarantine facility ining 19 anyos nga babae taga Kawayan, ang 24 anyos nga lalaki nga halin sa Escalante kag 30 anyos nga lalaki halin sa Banwa sang Hinubaan, LSI ni. Way takay balo kun aras la sa quarantine facility as of this time. Amo nang pinaka-latest nga report gikan sa Department of Health. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuan tang balita ni Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson nakigsapol sa mga gobernador sa plano angot sa natala nga pagbalik sang commercial flights, chauffeur flights kag tubtob na lamang sa Hunyo 30. Kag iban pang mga balita gikan sa Kapitolyo. Report gikan kay Action Marlon Hinovia. Action Mar. Rex na palabot na sa itulipangod sa National Interagency Task Force ring concern. Pinapalayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ay kang tanan sa mga tagsulundan nga dapat sundon sa mga nagabalalik diri nga mga residente sa Negros Occidental plus ang biyahe sa eroplano kag sa mga barko. Si Governor Lacson isa lamang sa mga gobernador sa Pungsod Pilipinas ang nag-participate man sa Sinapol nga ginapatigayon sa League of Provinces of the Philippines. Oh, dali lang kay may gogo pa. Oh. Ara na sa Action Marlon? Action Rex, no? May nagasunod. May go pa. Go ahead. Si Governor Bong Lacson sa nasalinta na isa lamang sa mga gobernador nga nag-join sa Sinapol. Upod ang
Undersecretary sa Department of Health nga si Rosario Vergere. Si Governor Lacson, ara lang sa iya sa opisina sa Governor's Office. Sa Padyara, si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Nagabilungan ay si Lacson Rex sang mga statement. Ang nag-preside sang ilang sa ring pagsinapol ang presidente sang ilang sa ring grupo. Amo si League of Provinces of the Philippines President, si Governor Presbitero Velasco Jr., former Associate Justice ng isang Korte Suprema, nga gobernador sang Marinduque. Sang ginatagan si Gov. Lacson sang time, kapalayag sang iya sa nga statement, ang iya sa nga palabot nga concern kung paano mag-amuma, magpaton ang Negros Occidental mga returning residents. Ang hambal ni Gov. Hindi anay magpaton ang Negros Occidental ang mga turista, ini mga luyag pala magkadto sa Negros Occidental. Ang tinutuyo Action Rex maglagaw-lagaw lamang. Ay right ang provincial government hambal ni Gov sa pag-reject sa saring sahi nga mga pasahero. So, ginsay-say man sa gobernador kung ano ang dapat agyan sa mga nagainabot ng mga pasahero sa bahin sang Silay Airport. May scanner, may pagkakuha sang swab. Ini ang ginapatigayon na sa provincial government sulod sang duha kasimana. Yari ang tingog ni Governor Bong Lacson. I would like to share what is happening here in Negros Occidental. I'd also like to share this to Governor Sodon. Our airports are open, but these are not commercial flights. We call it sweeper flights. Last week we had 3 days of sweeper flights. We coordinated with PAL. This week we will have 4 days of sweeper flights. This is with PAL and AirAsia. The difference between commercial and sweeper is at sweeper flight, we have the right to reject a passenger. So we are only accepting returning Negrenses to our province now. No? If the reason is just to visit Negros as a tourist, we politely reject. No, we say no. Our priority is only for returning Negrenses. And when they do arrive in the airport, there is a scanner to check if they're fever, and we have 5 booths for swabbing. Whether they like it or not, they will have to go through swabbing. No? And of course, we allow them to for home quarantine. But in most cases, the LGUs would like to be the one to pick them up in the airport and put them in their respective quarantine facilities. No? So that is what we've been doing now for 2 weeks here in Negros Occidental. Concerns ang gobernador sa nasalingtana na palapot na ni Governor Presbitero Velasco Jr. ayon sang mga nagabugos sa National Interagency Task Force. Ang tanan nga mga governor nga nagtambong sa nga pagsinapol, may ideya naman kung ano ang manera diri sa Negros Occidental sa pagbaton sa mga nagabalalik diri nga mga persona. Ang superflies convention ni Gov. Lacson tubtob lamang ina sa June 30. Silingon laban-laban by July 1, basi kung magbalik na ang commercial flights sa aeroplano kag commercial trips ang mga barko. Ang ka-action Action Mar? Yes. Ang tatlo da nga positive subong nga adlaw nga ginpagwas ang DOH, so ay padaguro mabaton sang gobernador ta? Kung idugang Action Rex ang tatlo, 26 ng kaso 26 na? Naka-post sa official Facebook page ang latest sa bansang provincial government of Negros Occidental. 23, oh, plus ang tatlo, may mo na sa 26. 26 na siya. Oh, i-check lang David dugay-dugay ba si kun dugay-dugay mga fairness naman ang actually karon pa ni sapon nila ipagwa mo pero nagpatigayon sang press conference ang DOH Western Visayas kag nagwa nga may tatlo ka panibag-o nga kaso today from Negros Occidental. Takson Rex kay hindi makapagawa ang provincial government sa Negros Occidental kung hindi anay mag-una sa bayan sa DOH Region 6. Sige. Report kay kan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Ferrovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Thank you very much, Aksyon Marlon Hilovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa liadahon tang balita ni Aksyon Artay Hopon sa bahin sang special assignments. Balayran sa kuryente sa mga konsumidor sa Seneco. Maganubo sang 92 sentimos sa bulan sang Hunyo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Artay Hopon nga maganubuaw. Amo itong ginareklamo daw ginpalagpatan lang sa pag-reading ni Aksyon Art. Mayong udto? Mapampauta na yung balita kay 92 sentimos pesos Aksyon Rex. Sentimos ini ang ipatuman nga adjustment o kung pag... 92 sentimos, Ged? Ti kung nag-isa ka kalibo, pilang buhin sina? 90 pesos? Kay kwan mo, bali 90 cents mo. Oo. Gani piso. Amo lang kwan Aksyon Rex. Ang ipatuman, actually dulot ni saya ang adjustment sumong sang mga charges na ginapatong. Halimbawa ang... Huwag niya lakip yung palagpat nga pang reading? Wala na iya. Damo itong nagreklamo sa tutiara gani. ng investigation. Iniya parte ni sa generation, transmission kag universal charges. Daw paumpaw ni Abi. Ang tiya mo ni kay ang wasini kundi ang naghahatag sini nga nagpanubo ang mga kung halimbawa ang nagaproduce ang mga electric power. Damo nati para naman sa Seneco ipatuman Manila na para mabatsagan man sa mga konsumidor. Now, at least may aras ang jutay ni nga pagnubo kag timely man kay tinagbugnaw ng tiyempo bangon sang pagtinupa sang ulan basi magnubo pagit ang konsumo sa isang tawo. Now, sunod diri sa palayagya sang Cooperative and Promotion Section Head sa Seneco nga si Ma'am Maria Luisa Paruco, sila niya isa malanig ko ginapatuman, malang isang ammonia talatapan sa Seneco, mga adjustment, especially kung may ara man sa paglubo, halimbawa sa mga generation charges. Ang isa lang galing ang Sunrex, atensyon sa pila ka mga consumer sa Seneco, iadra sa may Morsyaho, kay may arasang ipatuman nga maintenance work o scheduled brownouts na sa inyo. Kada ini power interruption, mabatyagan ini o kung ma-experiencean sa June 19 and 20. June 19 and 20 kay medyo malawig-lawig na sa Lex sa June 19 sa Friday. Halin alas 8 sa aga, tugtog alas 4 sa hapon. No, mga areas nga mapiktuan amining Morsya, Feder 2. Sa dente ang Morsya, may mga lugar nga isolated pero medyo malawig-lawig ang brownout. Alas 8 sa aga, tugtog alas 4 sa hapon. May schedule man sa Sabado, alas 5 sa aga, tugtog alas 12 sang Uto. Sa portion naman sa Morsya proper kag Barangay Salvacion kag bilog nga barangay sang Santa Cruz kag Alegria. Now, aring confirmation ang notya sa pagnubo sang presyo o pagpanukot sang Seneco charge sa palayagan ni Ma'am Malu Paruco sa aton nga interview. Bali, ang aton nga rates naton is ang dako gid man siya kumparar, no? Kaya ang sa aton nga generation charge is sang meta is 8.32, subong niya is 7.47 lang. No, naglubo pagit kita sa universal charges naton nga from 20 centavos na 90 kamay man lang 90 centavos, pero it boils down gid siya nga dako gid siya ang sa generation nga na nadula sa ang naglubo sa aton. Ang aton mga pass-through charges from 10 pesos and 0057 nagnaog kita sa 9.0850. Okay. Ang aton nga distribution the same lang na yakating Seneco, the same man lang, wala man taga saka. So ang mga charges nila sa aton nagnubo gid man siya compared sa May.
Amo ni siya nga nakasave kita sa nagdubo kita by 92 centavos. Ang sa more siya nato may maintenance work kita pero kwan lang na siya nang do isolated area siya. So gin-schedule naton for maintenance sama kita may mga diferensya naman ang linya. For those na mga brownouts nato na gulpi-gulpi lang that's unscheduled, hindi na naton na pero may mga diferensya ang linya naton. So tawag lang sa Seneco for more information pagit. Si Ma'am Baroco Saneco para sa Aksyon BBB Togamang Karsyon Aksyon at tayo hupon sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time. Last 12:37 na nga itong oras, 12:37 na mga kaaksyon. Daligid lang ha, pag-relax sanay. Santon Placer Bal Capsula na ho, para siguradong sigurado makahatag sang alibyo sa aton ginabatyag sa lawas. No? Santon Placer Bal Capsule. Pampatunaw ni sang mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Katulad nga mayara kamo sang hubag, cyst, tumor, goiter, kag iban pa. No? Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina mga kaaksyon. Wala ka nang hanapin pa? O tumar ka lang 1 or 2 capsules daily sang Santon Plus Herbal Capsule kay siguradong sigurado may protection ang ikayong lawas ta batok sining mga balatian nga nagtalapik sa aton sining kalawasan. Kagini mga bukol-bukol, mga cyst, tumor, goiter, amat-amato na tunaw sang Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño, stop sa Barangay 2, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka mo katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga kaaksyon ta, ma-unload ta na para paring Ala Navales, good PM lang kay Josing Topas, no? Monitor man, paring Roger Montalvo sa Shemaros Wine Center, good PM lang kay Remark Lamayo, may lang pag-monitor, kwan sa subong, drive sa bus going to Occidental Mindoro. Rakada Remark Lamayo. Sige no ya. Halong lang sa pagbiyahe. Remark Lamayo. May lang pag-monitor kay Maricon Taton Gargaritano. May lang pag-monitor Maricon, no? Kag kay Mike John Seva dira sa Moises Padilla sa Seva family. May lang pag-monitor, no? And sa kay Jo Marie Formentera, kag Jenny Perez sa Binalbagan, Rachel Bonilla, kag pamilya Bonilla dra sa Sara Iloilo, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpinda dra sa Celine Homes, Barangay Estefania, may lang pag-monitor Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Melchor Barok Carombines dra sa Hinubaan, ho, good PM lang. Kay Toto Aldrin Limaco sang Ninas Rose sa shopping, no? May nga pag-monitor Toto Aldrin Limaco kay Mrs. Yadra kag sa bugos nga kag grupo nato, no? Kay Ariel Kabatak may nga pag-monitor dra sa Central Carlota. Greet lang si Rizaldi Popoy Braca from Ariel Kabatak. Thank you, good. Kay Liberty Binitin Obaldo, live dra sa Mansilingan, good PM lang Madam Liberty Binitin Obaldo, no? Kay Dennis Richard Tibor Roma, kag Roma family sa San Enrique. Kay Toto Andro Juanites,
Good PM lang. No? Kag Maria Mahilom Tibok at Tihok Duwayan, dara sa Baras-Barasan si Palay City, may lang pag-monitor Maria Mahilom Tihok Duwayan. Kay Binji Joso, Lansta mga kaaksyon, dagang salamat sir, Binji Joso, no? And sa kay Valencia Kinet, may lang pag-monitor, salamat gid idol, Valencia Kinet, no? Kay Richard Esmeralda, good noon, dara sa Isabela Pichahan sa Bangga Mayor, no? Thank you so much. Eva Padilla Mayo, watching from Vista Alegre Zone 5. Thank you so much Eva Padilla Mayo. Kay Gian Rose Binitin, may lang pag-monitor and liog lang ko greet sa kay Manong Ramer Redondo. Happy 3rd birthday subong from Gian Rose Binitin, no? Kay Madam Elizabeth Malakagamala, likewise to Merly Bailon Hilario and family sang Barangay Maaw, Bago City. Thank you so much, Gid. Paring Amik Garciniego, Jose Alan Brasa, Selbeth Yap, no? May lang pag-monitor dra sa area sang Barangay Handumanan. Selbeth Yap, may lang pag-monitor. And Jovelyn Iscala Yosalina, may lang pag-monitor Jovelyn Iscala Yosalina from Sipalay City. Good PM lang. And Maki Arigin MMC sa MMC Eatery sa Bangga DE Kabangkalan, Negros Occidental, no? And kagawad Imbong Jo Campos ang Maaw, kag Bern Andot Iskamin sang Brunei, may lang pag-monitor. Diana Pilayo niya kabay padala ko sa sala-sala nga sang second wave si Rex. Di na mag-asa pa. Second wave, no? Diana Pilayo. Esmeralda, kay Kapitan Imelda Hamilo Bamuanga. May lang pag-monitor cap sang barangay to, no? Dari sa syudad sa Bacolod, Kapitan Imelda Hamilo Bangwanga. And Marelos Guerra, dira sa Bigunya Maaw with Katsel. God bless. Thank you so much, Maria Los Guerra, no? Parang kinalon sa guy, si parang Edwin Pinida, no? May lang pag-monitor. Jantan Villalon, dira sa Zone 4, AB Barangay Purisima, Manapla. Good PM lang. Aludja Malets, may lang pag-monitor kay Aludja Malets. Tamiya lang si Nelson Silaya, dira sa Villa Lourdes, nga na maukod gid nga tagpalamati. Thank you so much sa Aludja Malets. Veronica Santillan Manukan, may lang pag-monitor watching from Handumanan, no? Kay Inting Biboso, may lang pag-monitor dira sa Celine Homes. Thank you so much gid Inting Biboso, no? Kay Lucy Barluado, may lang pag-monitor sa pamilya dara sa Gabok, Basak, Kawayan, sa pamilya Barluado, kag pamilya Flores. Okay. Kay Heaven, may lang pag-monitor kay Jeffrey Rodriguez. Greet siya lang si Kagawad Gina Mugar, kag family Rodriguez. Ayos, thank you so much Jeffrey Rodriguez. Kag sa iban pa naton nga mga listeners, no? Way gid naton mabtan kay Warlito Nisya, may lang pag-monitor kay Yeye Leonidas, Roger Isclito, may lang pag-monitor. Thank you so much gid, no? Kay Elmer Almorato, no? May lang pag-monitor Elmer Almorato. Kay Tommy Buencotsilio Baliao, kay Tammy Buencotsilio Baliao, no? May lang pag-monitor kay Rinan Aluro Rico, monitor. Ayos. Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Barangay Handumanan, Bacolod City. May lang pag-monitor. Paring Tip-Tip kag MM Lerasan sa Barangay Stefania, Good PM-an. Paring Elmar Trapanco kagay Commander-in-Chief dira sa Barangay Mansilingan, may lang pag-monitor. Paring Renz kag Lia Campus dira sa Barangay Sumad, no? Kay paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa area sang Barangay Alihis, kag paring Rinley Martin, no? Dira sa Banwa sang Valladolid, Negros Occidental. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutla Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:54. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras. Nakatimo-timo na ang halos kalabanan. No? Sige, kantuan tanang balita sa kay Aksyon Alvin Graba, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. PNP Sosya sa Western Visayas mag-inspeksyon sa pila ka mga security agency sa Western Visayas. Kag pinaka-latest nga update to sang paglutang sa Barangay Kagawad sa San Carlos, kagining shooting incident sa Kabangkalan. Yari accountant sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nagapadayon pa ang pagpangusisa sang mga katapo sang kapulisan sang San Carlos City PNP sa pagkuha sa mga impormasyon sa posible motibo nga ginlutang kay na si Novo o kung Kagawad Novo Jocampo, 44 anyos, isa ka negosyante kagawad man sa Barangay 4 sa siyudad sang San Carlos. Diin sunod diri kay Police Major Mark Hungko ang subong ang mga kapulisan sa idalom sang San Carlos City PNP ang yara sa gihapon sa field. Agud ibaluon kung ano gid ang pinaka-motive diri magluwas sa iya negosyo, magluwas sa iya performance as barangay kagawad sa ila sining lugar kagagaabing nga gintiro ni siya sining duha kawala makilala nga mga suspect, motor riding suspect, Action Rex kag ginpaarakan sang lupok 7 ka bes
gamit ang caliber 45 after nga nakuha sa lugar sang insidente. Ining mga basiyo sang kalibre 45 nga gintunaan gilayon sang kamatayon abi ni Kagawad Joe Campo. Now kung mosuno sa iya nga wala pagi sang patod nga motibo sa karon suno sa iya nga zero pa ang mga kapulisan sa pagkuha sang dugang nga mga informasyon in relation diri sa iya sining investigasyon. Ari ang pahayag ni Major Hungko Action Rex. Mga krimen daw o ano? So, nag-servisyo lang kita si Kagawad gali sir in plain view sa iya trabaho as Kagawad. Sige lang, tama na ito ng iyang ang kinis Kagawad, businessman na Kagawad eh. Businessman, ilang taon na itong tarang agulogin sa personal life niya, ilang taon na ito. Pero kung ilang taon tagin sir, in terms sa motibo, sa karon wala pagiging sa patod. Wala pagit na. Oo, pero wala ka mo sang pero ang asto sa suspect sir. Pati man sa suspect, gawin sa padayan, pagmukit sa suspect nato. Estimate. Action Rex estimate duha motor riding suspect ang nagatagluthang no nagpatay diri kay Kagawad Joe Campo. Sa dugang balita dito naman Action Rex sa siyudad sang Kabankalan, shooting incident still ongoing pa man ang investigasyon sang mga katapos sang Kabankalan City PNP led by police senior master o police master sergeant Ricky Toledo sa pagkilalaman sa suspect responsable sa pagluthang patay diri kay Emilio Mayang Jr., 32 anyos. Nagapuyo ni siya sa sitio Bulad, Barangay Salong sa siyudad sang Kabankalan after nga ginluthang ini kagabi sa amuman nga lugar. Now sa initial diri nga pagpangusisa ni Toledo, ining biktima action friend ang action na Rex ang nagakatulog. Samtang nagakatulog ni siya sa ila sining nga puluyan hinali na lang nga ginsulod sining wala makilala nga persona kag diri na ang ginluthang ang biktima. Insigida gindala ang biktima sa Lorenzo Zaico District Hospital. Apang ini siya ang ginpununsyar ni Dr. Ralston nga dead on arrival sa amo nga ospital. Isa lang man ang igo Action Rex sa iya sining salawas sa biktima apang malubha sunod diri kay Toledo matapos nga nakaangkon sang pilas na walang bahin sang iya sini nga tiyan. Sa dugang pagid naton nga balita Action Rex nagpagawa sang advisory si Police Lieutenant Colonel Sidney Villaflor sang PNP SOSIA o kana Philippine Security Agency Group sa national headquarters dito sa Quezon City. Sa diin diri Action Rex address ini sa tanan nga mga private detective agency kaga subong man private security individuals nalakip na diri ang pila ka mga security guards sa tagsa ka mga kumpanya in relation diri sa kuan bala Action Rex nga maantes ka makasulod ginakonfiskar o kun ginakuha abi ang driver's license ang sining mga security guards as mandated o base sa mando sang nagapamuno sang isa ka subdivision. Now sunod diri Action Rex sa kay PNP SOSIA Regional Chief si Police Colonel Clarence Kasiwen, hindi dapat kuhaan sang lisensya ining mga driver nga nagasulod sa tagda sa mga subdivision sa baylo dapat kuhaon ang mga valid ID kung pulis bilin lang ang ID sang pulis kung o iban pa nga mga government IDs agud jadto ya nga kahit papano ya may lisensya uyat ining mga driver nga ining nga samtang nagapasulod sa isa ka subdivision and at the same time sunod sa iya kay ang may kinamatarong sa pagkuha sang lisensya amo lang ang LTO base sa Republic Act 4136 nga ang Land Transportation Office amo lang ang pwede nga makakuha
sa lisensya sang isa ka driver. That is why nga gin-address ang ini nga problema kay after action rex nga nakabaton bala sang inasud-asud nga mga reklamo ang PNP Social dito sa nasyonal, nalakip na ang iban nga mga lugar sa Western Visayas. That is why nga sa karon nga suno sa iya kag suno man diri kaya kasiwen nga sa karon magbisita magakadto sa tagsa ka mga subdivisions kag bisitahan man ang pila ka mga security agency hindi lang sa Western Visayas kundi diri man sa siyudad sa Bacolod. Agud jadto nga ipakita kag dapat ipabalo mapatuman ang ining pangabay sa nga PNP Social nga hindi pagkuha sang lisensya sa mga drivers. Ari ang pahayag ni Police Colonel Clarence Casiwen. Ang mga security guards assigned sa mga subdivisions kasi nagkakaroon ng complaint na ang ating mga guards ang gusto lang nilang i-hold driver's license, which is malinaw po sa sorry natin na pwedeng any government ID. Kagaya ko, papasok ko pa ako sa isang subdivision. Pag ipakita ko yung PNP ID ko, may mga guards, ayaw nila akong papasukin dahil ang hinahanap nila is yung driver's license. Mali po yun kasi nga, hindi naman pwedeng yun lang ang kukunin nila. Lalo na yan nga, meron dito sa ating advisory na only the LTO ang pwedeng mag-hold doon sa ating mga driver's license o kaya yung deputized ng LTO. Dapat any government ID. Pero kung wala ka na talagang government ID except for the driver's license, okay yun. Pwede yun. Ibig sabihin po, any valid IDs? Sige sir, dapat yun ang malaman ng ating mga guards. Kasi totoo yan, maraming complaint din sa mga office kahit nandun ako sa Manila na ang gusto lang ng ating guards is yung driver's license. Pag wala kang driver's license, hindi ka na makapasok. Meron ka namang ibang ID, government ID, valid ID na pwede nilang dapat i-consider. Yun ang dapat na malaman ng ating mga guards, which is, yun po ang tinatrabaho ng ating office na malaman lahat ito ng ating private security agencies, lalo na yung mga assigned sa mga subdivisions, para maiwas yung complaint. Aksyon Rex ang kabahin sa pagpahayag diri ni Colonel Clarence Casiwen. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you so much, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 5 na nga tunuras, 1:05 na. Mga ka-aksyon, dali ginang aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa VCPO, maki-update kita dugay-dugay sa sining kaso nga paglutang sa Viljan National dira sa Villa Angela Subdivision. No? Yari na ang bag-o kag pinaka-epektibong herbal food supplement, ang Evergreen Herbal Capsule. Mga ka-aksyon, nagabulig limpyo pabakod sa aton sini sistema sa aton sining lawas. Kag pabakod man kag nagabalanse sa sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan, nagabulig panubos ang mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, hyperacidity, sobrang asin kag iban pa. No? Nagadugang man sa supply sa mga kakulang sang vitamina kag minerals sa aton sining lawas. Kag vitamin A, vitamin C, B vitamins, calcium, magnesium, potassium, zinc kag madamo pa. Magkabulig man sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products, ang Doc Hico Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sa FDA, Food and Drugs Administration. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining lugar. Magtumar lang adlaw-adlaw sa Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, sarang mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule, mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga mga butika, katulad dira sa Butika Sandria sa Kawayan, sa Dangkalan Drugstore sa Barangay Dangkalan, Ilog, Negros Occidental.
kag dira sa Mid Plus Pharmacy sa Kabangkalan kag Jormed Pharmacy sa siyudad sang Kabangkalan, kag sa Leonor Pharmacy kag Blanca Floor Drugstore sa siyudad sang Himamaylan. Kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa maki-update tanay sining parte sa tero kaina sang kagahon sa isa ka Belgian national dira sa Villa Anghila. Anong pinaka-latest nga investigation sa mga kapulisan sang Police Station 4? Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Rex Kantong. Dumayo ba? Dumayong kitag mo subong? Well, as usual. As usual nga ano? Nga steady balls. Okay. Oh, yes. Sabi ko kung may mayo. Kabay pa, no? Miyerkules pa lang subong Miyerkules pa subong we have 2 days more to go. 2 days kag mag-anong? Mag-Friday. Sabi ko kung ano na. Sabi mo 2 days more to go nga mag-abot siya, ha? Oo, gani. Mag-Friday, that's right, no? Okay. Because today is Wednesday. Tomorrow is Thursday. And next day is Friday. Yeah. Very good, very good. Complete. Ayun, di purma. Complete pa ito may mag-abot nga kayo, ha, no? Amo ng mayo da. Halin sa nagkapangatag grasya, no? Alavan. Bayang hapon nila kay Kapchad. Kay Joffred Sabanta. There in Barangay Robles. Lakas. Ayun, di purma. Hindi mo. Ay, bira naman tali sila, no? Matamaton tala sila. Matamaton tala sila kay mahinang kalaban. Mahinang ating kalaban ngayon, eh. So, oras mo dyan na mahina rin, eh. Mahina na, eh. Oh, yes, actually. Right, sige, iwas-wasin na natin to. Ito ginatsangaw subong si Major Charles Iber. Dati sa subong kapangalot. Daw, nanuning na puntan sa isang problema naman. Ito ginatsangaw sa subong. Daw iya kita nan hakbot. Daw iya sang station 4 tanan, no? Daw, matari kong premyo ng kwarta. Kaya mo timayo kay Sulo. Unan. Ayun, di purma. Amuning problema gid sa tanan ito. Hindi gid malikawan whether you like it or not. Yama nabat gid ni sa punan gid sang kaso sa buong station number 4. Sa idalom ni Major Iber. Kung Major Iber guro mapapasbas anay, no? Laban gid mapapasbas ka guro sir. Di ka sir mapatuob ka di sir. Patuob man. Ayun, di purma. Kamang yan. Para ka magpalagyo ng mga malaking ginawa sa lugar mo. Ito na dadala na kita tingban ng dalagkong akaso aksorex mo. Ulto nga tiway mo man na ginapang muyo nga sitwasyon pero ti aragid sa area mo ho. Gani man kagti patay palingadaan naman liwat to. Gani man. Sa mismo ka na aksorex nagalibog ang ulo ya kung ano ni nga grupo ang nagsulod sa balay sa sining Villa Nacional. At nagpangawat na nagpaniro pastagiya sang balay. May mga grupo kuno sang mga tumbador tong daw kilala diri sa hindi lang actually diri sa Negros Occidental kag Bacolod kundi mga didto man sa gwa sa dintong mga lugar to. O gani man. Pero na-verified na kung namugin man ang grupo. Why pa ni kay pamangkot na nagtuloy sa kay Major Charles Iber. Ning nagalagaw lang nga istorya nga base kon ipogon robbery group ni. Nag-strike sa Bacolod. Kaling kiti, why magid sang bugat ebidensya na magtudlo ngati amogi man nga grupo action Rex, no? Doon kati siling ni Major Charles Iber. Ang ipugon daw mo maning grupo nga nagsulod to sa Gaisano? Oo panga do lulingod. Actually, ang pagpangawat sa balay ni Carl Nolens ni nga 76 years old nga Belgian National. Lulingod na nga sa hold. Lulingod na sa hold up mo. Grabe. Kati ang ila dito kapangawat kiti actually kaya inventaryo pag sa buong sang station number 4 pa ang mga nakaladula kay na istorya ni Major Hebel ang asawa pa sang napatay nga Belgian National. Ito naglumpat pa sa second floor bla sang balay nila to sa sobra man nga kakibot kag kulba
nga may lupok sa sulod sang balay. Ito nagkalumpat ni siya sa second floor sang iya sining nga puloy-an. Gani? May mga self kasi sining ni Major Heber nagka-recover ng asawa. Although kati daw hindi pagin man ni Major Heber may istorya lawik ang asawa nga magsaysay gibala sang natabo gid permiro. Kay ang ining si Carl Noxorex according sa kay Heber may tatlo ni kaigo mo sa iya sining nga lawas pero hindi determinar kung ano nga klase sang armas luftang. Although naman na-recover to sa crime scene nga basiyo sang M16. M16 kag doon 45 to? 45 caliber pistol. Pero may bala pag isang 9mm nga napudyo to sa salong Axorex mo. Ay, gali? Oo, sang Bilja National. Tigin padaanan ni Major Riverne sa crime lab for ballistic examination Axorex. Although pabangko masibid ko siya nung ito nakaradula sa surusang balay ito niya hindi pagigani mabuhat siyang asawa although nga may nanggagawa ng report na may bag to nga nakuha ang mga suspitsado nga hindi pagnubo sa apat nga tong bag may unod kuno nga kwarta kag alahas no pero hindi pa na-confirm ni Hibes interview naton kay ang asawa hindi kisa kapalawig pistorya kay ara pa sa state of shock mo plus kati siya nabaldaman siya plus nabalaan niya man ang iya sinibana napatay man Action Rex so hindi kikapagin man kalawig istorya si Heber dito kaya sa ospital sa ato ni siya ma-interview pero according sa kay Heber Action Rex may ara sila sa bunga natutukan nga mga person of interest nga ito may modus katulad sining amo-amo man isa natabo nga pagsulod sang balay ni Carl Nolens no galing kay tikon amo lang na perming istorya ta way tagyapo may mo na pero kung pang pick up on isla may kwaong kita nimo laban Axorex ginatagi pa na ni sa proseso kaya hindi man basta-basta Axorex nga kwaong mo to kag pudyuto mo sa dayon mo way na pamagi ara ginatingwa nila ginaimuan lang sa pamagi ngay pabalo nila ipabalo nila hindi ang bot kasi lingon baka hindi galing bawa person of interest ka kwaon ta kagulpe hindi man na pwede Axorex mo di ka na ipabalo nila pabalo nila ate basik ba sikreto basik katuan nila kaba makutong is daw amo ning putos mo daw basik ikaw na hindi daw mo nga style black Axorex mo na tanig style ba lang depende rin sa diskarte ni Major Heber kabalo naman sa sayang di ko na mo nang napunan sa sang problema dahil mo yan lang na hindi na magsali ka pang dua-dua sir ang kutob nga mga suspect mo da pang reglahan na pang tusluka ko recall bla sabi ko rin hindi na magkapalakpala kung matuslok mga kurikol. Anad lang ng mga kuwan ni mo, mga sintimoson ni paminsaro ni mo. Yan, man Axorex, si Pablo, mga awat ka mamatay ka pa imo yan. Si Pablo? Kung anong tanan nga madala mo da, kag mapasaan mo. Pero kung siningabing nga patso mga tao sa sulod sa balay, hindi naman yung tsakto na. Axorex, kaya ang yan yung kaso ni Carl Nolens dito nabugtawan niya ginabi ni mo. Gani? Pag nakatet kiri siya magbato nito iwas sa kabalo nga hindi magnubo sa patuloy ka persona. Ano sulo siya nga balay kag armado pa Axorex no? Kag daw okay ginis lang ko ng mag-asawang na baton kong information kay taga Pulupanda ni mo. Mga mayong patasan glini. Kung ako sa balay sa picture nato nga nagbato no sa crime scene ni Action Alvin. Actually ginabaligya gani ng balay na damo. Daw bungalo type ka balay ni no, daw mansyon nga pananaw ko mo. Ito kadako kagkalapad lang klase balay ba no? Do lapad-lapad ni sa balay mo to nga mansyon sa Estepania no? Ate ho. Hindi pa rin makonfirma ni Sir Heber kung ginaplano ni nga baligya. No problem kagwa ka balita katong ginaplano ni sa mag-asawa nga baligya. May for sale na gani sa babaw sang paderya. Okay. Sige lang kung magdagto sa luto paklon ta no. Kailan ba mo gini sa bunga ng operation ng luto no. Anyway, for sale lang guro ana. Hindi lang ang balay kay dako dako gani na dako na. Bungalo nga Axorex mo. Ay, doon ko na, yung pagtratar niya sa mga kapulisan taniya, magbinuligay bilang pila ka pulo ta ka mga kapulisan de, pulo ka police stations, plus ang special unit pa sa Bacolod City Police Office, hindi lang kayo pakulok. Doon lang nila sa Station 4 ni. Gani. Kagoy lang, buto nga ito nga mga homeowners subdivision Black Axorex, tari magbulig-bulig mo sa tanib lang, magporma mo na sa ila nga kung ano, mahimod lang. Galing kay kung sa pakol mo ng homeowners, mabuang na napamisaron mo sila. May nakaintindi, pero sa way makaintindi, kadlawan ka pa na nila. Butang ka gwardya. Kape ba kung magkagtura sa amutay? Din mamamot man.
isa ka gatos mo nga hambal nga isa gatos ang bulan ni para sa gwardiya tapin mamaamot man. Tuod no. May araya mga miyembro sang homeowners nga bagtik utok. Pigutom sobrang kang istorya. Oo. Ginawa mo na nga pa namin sa imo sining subdivision na para matawhay. Ilo na sa wala na sa bungog nila. Kung may kawatan, kung makawatan nga nila, dahil nga pulok-pulok. Dahil pulok-pulok nga daw, mga pulok-pulok din. Pero kung mag-request ka, mabutang ka gwardiya, maamutay ka mo tag isa ka gatos, kada bulan, hindi ka nasakit, Hindi pa yan mag-amot. Mag-30 na kabalay, mag-saksinset, 3,000, makasiling ka pa, masiling pa na sila. Gamay man lang na, okay. Pagka siling nga magsinuktanay na, palagyuhan ka, panaguan ka, hindi katilaw ka pa istorya. Kasi nga utod no, isuan ka pa. Mga sitwasyon nga. Tamo na nga, dapat aton nga mga homeowner subdivision lang, dapat mag-imo mapamagi. Ang target, sumores kung ako maglantaw ng mga subdivision. Gidi kay alang targeto nilang sa squatters area, kundi mga subdivision. Correct, mga dagko kabalay. Hindi kabalo kita sila, may mga surveillance pa na sila, no? Antes sila mag-iko ka magsulod, nga bilang tao da, sino ang biling nga tao, apilala ita, tamo na Black Sorex ang aton tani bla kay doon to kung lapit actually ang lagyan na da sa balay ni sang Bilja National daw lapit-lapit na da sa magwagid bla magpasulod. May gwardiya, magani cruiser ka ang gwardiya, wala katilna sa isa ka lugar ka sa ilo gani Sorex mo. Din siya nagsaylo? Ambot ko din siya ka lugar sa ilo kay sila ni Major River kay namo ba ni ganing isaon ng gwardiya ni kay may gwardiya ra kuno pero ang post ng gwardiya blind state sa sinang lugar o sa sinang mga balay, masaylo naman to sa piya kakali, kasi kalapad man sa bilang nila mo. Subdivision Action Rex, no? So, mabala ko lang tutukan ni Heber, pero tayo masiling ko, may aras na kong ginatanaw ng mga person of interest nga may kaangay sa mga modus sa pagpasaka-saka sang mga puluyan diri sa syudad sang Bacolod. Continue nga po nato nga pag-follow up sa ilang kaso, ang sa ato na tutukan ng mga pasipol nato ng mga persons of interest. May mga person of interest na kamo sir nga establish sa kaso? Yes sir, mga tubuhan nga mga ginatutukan. Pinakabilog ni sir, mga person of interest ni mo ni? Tama yan sir. Pinakabilog ang person of interest diri sir sa kaso sa Virgin? So, muna ang apat na ka person of interest ang ginalantaw kag ginatutukan sa supang sa aton na pag-follow up. Anong connection nila sa kaso di sir? Ano ang nakitaan mo din nga connection nila? So, connection, comes sa connection sa modus, simple nga sulot sila. That's why nga muna gitutukan sila nato. May mga insinuasyon sir ba si grupo ini isang ipugon group robbery hold up? So, atong tayo na sir no, i-check tayo na nga mga aligasyon. Okay, so hindi niya pa naman sila ma-establish kung ipugon group gid man eh? No, yes sir, kay may hindi lang wala lang kita tutok sa isa ka mga possible mga suspect atong nang ginakuha ng kanang mga posibilidad na magsulot sa atong informasyon no, atong na gina-validate ka ginatutukan. So, for the meantime, amoy mga pagka-persons of interest ang atong ginatutukan. Tapos, actually, si Police Major Charles Heber, ang hepe sa Station Number 4 ang matiri sa Palibago naman nga kaso, nga natabo dira siya ng area of responsibility. Abi, challenge ta si Chief Inspector, si Major Jovel Sidel, sa Station 1 na yan, no? Si Charles Heber, kung matutukan niya ini, mapalakpak ta? Ate, pwede na mapalitso ito na yun, manok ka. Oo. Tutukin ang biser? Oo, tutukin. Bisa one time, no? One time? Ipakita sa publiko nga magkabalabalda na sila? Gani. May tupad balay man kung ginsulod sila? Do amo man, pro... Dogin panghiluan pa to nila kung ido to, nagklamatay pa to? Sa tupad balay sila. Tupad balay sila? Pero ba yun?
I don't know kung nasulod kay ginag-investigar to sila. Oo, wala ba tayo? Actually, ito, attend to ya. Sa tuon na bala, sang Biyernes, may nakautix ako ng Rex. Sang Biyernes, sang kaagahon, may kin-strike to nga balay sa barangay Tapi, Kabangkalan. Kilala mga nikusanti, kinsulod ang mudos sa pagsunod sang balay ni Nolis, ni si Bacolod. Amo-amo man to Rex nga mudos mo sa Tapi, Kabangkalan. Oo, armado man to, armas lagba, may salakyan, ma'am. Tapos, nikusanti man tong ginsulod ni Rex. Pero ini may salakyan o kunway? Ini, wala pa rin check pa rin ni Iber. Kung posible may salakyan, Rex. Pero check pa rin ni Iber mo. Ang sa Kabangkalan to, sang Friday, sa kagahon na mo to, may salakyan, armado man. Kung alam nila yung Rex, kwarta, kagalahas man, nakabugtaw man ng tagiya. Wala nila kinano. Relax ka lang kay kwarta, kagalahas man, nagpita na mo. Pag Sabado sang kagahon, may nag-informa sa akon nga same group ng Action X sa barangay Tabugon naman niya, Kabangkalan man. Nikusanti ba naman, armado man may salakyan, giniluan ang duwaya man ka ito. Oo, kag kwarta alahas man Action X ang ipanguwa. Hindi ko ito nag-aangos pa po. Sa ginahimo nila? Ganito ka, kung ito ka sabat ni sa Bacolod, hindi ko naman sila manigapon nga grupo na nag-strike sa Kabangkalan nga nag-strike ni sa Bacolod. Kaya mo, sa siya naman mong ipangiluan naman nila itong ido to sa Tabugon to nga balay masari ko santi magyapon ni sa well, Action Eric, ginatugyan tayo na, no? Sa kapulisan. Sino na si Colonel Palge? Si Colonel Binyasa. Si Colonel Binyasa, oh. Si Colonel Palge, check naman eh, ba si Tutom sa Kabangkalan ka? Kay bulas malusor ni nila mo. Waswerte ni tabuko lang ni nila. Waswerte ni province-wide operations ni kon matabo mo. Kung sila itong ginato nga grupo nag-strike sa Kabangkalan nga nag-strike man diri ini nga kagahon sa Bacolod. So mula medyo extra nga paghalong Action X sa mga subdivision lang nga mga puluyay nga gistarda. Halong kita kag dili ta masalig nga may ito kag ginahilo amadan lang ito mo. May kung ito sa balay kay wala kaom sa ano pakaom mo siya no. Hamburger to kag price sa ginakaon no. Tagaan mo to iba niya dito makaon sa rice. Kag hindi siya magkaon kung hindi amo ang magungit sa iya no. So inayalayo na yan sa natawag nga hilo ang akong ido sa balay. Sige, atagan na itinion nga maka conduct investigation gid sang patulid gido si Chief Inspector Rivera. Oo, kay kung masulod mo na siya, mamalakta kami ng Rex, laban. Kag matayaw kami manok, no? Laban. Bisaya o Conlitson, manok. Tilawin na, sir, Tilawin na. May lang kayo matsimpuhan yun na sila. Kanta break si Major Charles Rivera. Report kay sa BCPO, una sa balita, una sa Action. Action, Eric Magbaray, report sa Bacolod. Action, Radio. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang ato lang mapanugyan sa, hindi lang sa Hepes ang Police Station 4, kundi sa pamunuan sa Bacolod City Police Office. Anong himuon ta ni Sir Binyas, Colonel Binyas, anong himuon ta ni? Hindi lang ni sa presinto or sa police precinct or police station, nagadepende ni kay lapad man ang areas nila mo. May mga special units kita, may special nga grupo kita nga gintukod para lang sa sining operation. May mobile group man ta, di nang mobile group ta. Kag nandun ni sila, wala nagalibot ni, dalang na sila sa stations ta. Amo na bala, kung may mga special units ta ni, may mga special operatives ta, luwas sa mga police stations, nga may mga tao man silang nagapatrolya, kung may nagapatrolya, pagid, ano bala, kulang ta police, dugangan ta, hindi. Amo lang nakasimple, Colonel Henry Binyas. Amo ning aton sininga gina-call sa imo nga tinion, no? Kay tikon dito ni pagbuligan mga police stations tani. Magkala tigpo lang ning mga kauturan ta dre, especially sa syudad sang Bacolod. No gay tanay pakuribong kag panago sa pwesto ta. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmain handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmain handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo sa sining bahin, mapa-goodbye na kita. Kita-kits kita buwas mga kaaksyon sa aton sining pagpangalaga diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa wayta malabutan pasensyagid, no? Kulabos kita sa tiyempo ta, standby na sa This Is My Life, iga sunod sa dinigilamang madugay, upod kay Aksyon Walma Sugaton, sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon